Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita, una sa aksyon. Salawat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa ikaduwa nga katapusan nga Lunes sa bulan sa Abril tuig 2021. Tuman ka dasig sang mga inadlaw, daw kasano lamang ang panahon. Ang dalagan sang panahon subong diri sa Negros Occidental sa syudad sa Bacolod sa Bugos nga Pilipinas, isa ini sang ginapanilagan sang madabong nga mga kaaksyon naton. Din man nga bahin sang Pilipinas, din man nga hilit-hilit sang Pilipinas. May pilaman ka adlaw nga naka-eksperyensya sang paggoom-goom, pagdulom sang langit, pagporma sang galom, kagang pagatupa sang dabo-dabo, talithi o kon kaisa golpiada, nga pagbundak sa ulan sa mga pinili nga mga lugar. Umpisa nagligad nga si mga nama ka-aksyon, naggabantay kita tanan sang tiyempo langod sa bagyo nga angalan Bising. Ang Severe Weather Bulletin number 12 sa pag-asa. Nagasiling alas 11 kay nasa nga udto mga kaaksyon. Ining si Bising nagpabilin sa Kabaskugon. Samtang hinahinay nga nagahulag pagkadto sa Aminhan nagatundan. 234 kilometro Sidlangan, Aminhan, Sidlangan. Sang Virac, Catanduanes. O kon 360 kilometro Sidlangan sa nga Dait, Camarines Sur. Una sa balita, una sa aksyon. Mga alas 5 na nagway, hulaton ta maka-aksyon kay pagkatupa sa alas 5. Mayara sa nga bag-o nga advice suring ay pagwa ang pag-asa. Ini nga puwar sa Bising, may maximum sustained winds nga 195 km per hora malapit sa sentro. Nagmayara sa nga pagmadlos tubtob 240 km per hora. Ang publiko kag Disaster Risk Reduction ang Management Council nga concern ang ginapangabay sa pag-asa nga maghimo sang nagakaigo nga aksyon kag bantayan ang masunod nga severe weather bulletin nga sa nasalinta na iga-issue dugay-dugay. Patuloy ka kinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
Inyo ka-aksyon, aksyon na Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Las 4:52 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay lang Pangulong dinalanta. Now kay tutukan tanay. Dari sa Negros, Bacolod City. Ang dalagan sa tiyempo, tema ng silinta. Wisik-wisik lamang sang ulan. Ang pagkatupa mga kaaksyon na. Pero dapat naton padulumon. Panomdomon gid perming tipigan ang ato sa nga lawas. Kaya kadelikado subong, nuwi ka mga kahalaka sulay na. Sa bisan dabo-dabo lang, bisan talithi lang kung ulan man. Nangod-tuman kabudlay sa nasilintara sang panahon subong. Unang lawas ang tao, sudlon sang trangkaso. Kulibra hilan at sakit sang ulo, obosipon o kung anuman nga sintomas sang COVID-19. Kay kung magpakasulta ka sa doktor, kung eksperto pang medical, laban-laban nga swab test gid ang babalaan. Kung ang lawas mayara sang COVID-19. Ang iba nagasalig na lang bagon halos kulo kompleto kung ilan sila nga tanom nga herbal sa ogsaran sa ilan sila nga balay. Mayara sang artemisa, may alibhon, may kasla, may lampunaya. Dala na mga kaaksyon ang ginatawag kaluoy. Bla, kilala ka mo sa nga tanong mga kaluoy. Inang dahon niya mga kaaksyon, ginapuga, nakagina ang duga niya. Ginabulong ina sa pilas. Isa na sang pinaka maayo magpaayo sang pilas. Sila na sang iring balonggay bla. Ako umalang duga sa kagibanyo sa ibo sa nga pilas pagkaaga. Hindi ba sila nga magpalig na yun na? Pero pagkiputon niya lang imo sa nga pilas sa mga kaluoy. Ate kung maglain ang pamatsyagan mga kaaksyon, dahil na lang niya puksi sa mga kaaksyon na karamo herbal tanom sila sa nga balay. Masabi nila gas tubig. Inumon o kung ihampol sa lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Guluwa ng balhas mo, kagbalik ay mo sa nikapagsik. Pero sa mga wala naman nagapati sa ikasarang sang herbal nga tanom, sa pagbulong sa mga malain nga ginabatsyag sa lawas, kaya ganimo sa kalabanan, dayon ka dagon-dagon sa ospital o kon klinika, kaga magpakonsulta. Kaya manti, butata man sang kwartaya mo, ang ilang sa nga wallet kag bulsa. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Diri na kita sa bahin sang Pangulong dinalan anong ato sa mga balita sa bahin sang balita lokal. Mga pagpanira temprano pa o kung mga pagpanira temporaryo sa nagkalain-lain nga mga opisina ng departamento labi na sa gobyerno amoning uso subong. Bangon sa nagadamo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, Bacolod. Pati gani kooperatiba nga nagasakop sa Bacolod, sila ay talisay bago kagbor siya apektado man. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginatawag Central Negros Electric Cooperative o Conseco, ang main office nila siniari dari sa may Bacolod. Sa mga adlaw, sarado apang temporaryo lamang. Hasta inibuwas nga adlaw Martes. Ang rason para disinfection, para man sa safety akong kahiluwayan sa mga member consumers kag mismo empleyado sa Seneco. Sa mga transaksyon da, hindi gid mapaiway nga transaksyon bla, inang emerhensya kag ining hiling nga gawon. Ang Seneco magaaksyon nagapabalo nga ti bukas. Ang linya sa ila sining nga telepono 24/7. Bot silingon sa tanan nga tion, tanan nga oras bukas na bukas. Emergency services. Kaginatuwag nga help lines. Pero sa taga Seneco bla, isa lang mapanugyan sa sari nga palatuntunan ha. Dapat lang gid nga tumanon. Puntan ni ini nga emergency services. Kag ining help lines. May masabat na yun bla, may magasabat na yun. Muna ang ginapaabot gid naton. Kagabay pa nga hindi lang magkalaupod, hindi lang makapalok, magkalapalok, kag matubuan sang hubag. Ang tudlo sa nagapa nawag sa telepono kon cellphone. Asa hala ka dayal nga wala man sa nagasabat.
Una sa balita, una sa aksyon. Ama ng pagdial permi busy. Kung hindi busy mag-action, garing malangagaring. Namuno ito na kayo mantiyamo ng panugiron ng esperensya sa mga ka-aksyon natin, labi na ang mga konsumidor sa Sedeco. Kasi sa ulihim lang, tak-anaw, ang nagapanawag. Kag nagadayal, kag malipat siya malang ang telepono kung cellphone gali. Ang iya sa ginagamit sa pagtawag. Kag malipat siya nga telepono gali na. Masalaan niya bala sa ulihing nga basura. Kag ihaboyan, gani ilampos. Ulihin na lang dumduman nga telepono kung cellphone galang iya sa ginauyatan. Abangod sang kadugayon sa paghulat kami magasabat. I-confirm si mga ka-aksyon, pwede man nga masiling naton nga basi bangod sa tuman kadamo man nga nagapalanawag. Kung tuman kadamo, pwede man na pangitaan sa pamaagin, di ba? Pwede nga na dugangan ang linya. Kag pwede dugangan ang manugsabat sa telepono. Di ka ba nga hindi na matabo mag-aksyon ang perme nga na-esperensyahan sa mga konsumidor nga hasta lang sa numero nga mabasahan. Pagdayal takan panguduay sa nagsabat. Ang iba nagakapilitan mag-aksyon nga magkadtogid mismo hungod sa mismo opisina sang Seneco. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang atensyon sa mga negrosanon nga ara nag-istar sa gwa sa Ginubaan. Mga hindi residente sang Banwa sa Ginubaan, pamati sa mga may plano pagid nga magbisita sa Banwa sa Ginubaan. Sila sa nga himata, paryente, kakilala, abyan. Pati na sa mga mahilig magwa sulod sa Hinubaan. Importanteng abiso, importanteng anunsyo, dapat niyo nga mahibalawan. Mayor Ernesto Estrao, alkalde sa nga Banwa mga ka-aksyon. Mayara sa nga panibag o ginisyo nga mando, Executive Order, EO ang tawag. May titulo, Temporary Moratorium sa mga turista kag bisita nga makasulod sa Banwa sa Ginubaan. Ang matawag nga kon hindi ka taga Banwa sa Ginubaan, hindi ka anay makasulod sa among nga munisipalidad. Ang umpisa gid sa mga adlaw, Pitsa 19, until further notice. Ang kalawigon sa moratorium way pa mabalaan kung tutubsan o amanang until further notice. Ang rason ti sa gihapon bilang pangaman sang Banwa nga mga tao sila sa nga lugar hindi balatnan sang korona nga kagaw kag ang aktibo nga kaso sang Hinubaan bisan pa ginasiling makaakson bisan para kita naton nga tuman lamang ka jutay pero ginasiling nga ang damo nagahalinman sa jutay. Ang Banwa hindi naluyag nga hulaton nga ang jutay gulpe magdamo. Aparihos sa nga katabo si Iban nga Banwa kag syudad. Ano ba lang dugang nga kaundan sa nga EO sa alkalde? Mayor Estrao, live sa sining nga palatuntunan, dugay-dugay, bantayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Bacolod may informal negotiation sa AstraZeneca angot sa posible pagdugang sang 150,000 doses sang bakuna. Istorya bakuna sa gihapon mga ka-aksyon, Governor Lacson ready na, handang-handa na sa pagpaturok sa bakuna agod maibato sa COVID-19. Kung si Mayor Bing sang Bacolod, nakapabakuna na sang unang dose sang bakuna nga AstraZeneca. Kag nagahulat na lamang sang pila ka adlaw antes magbabakuna sa ikaduwa nga dose sang AstraZeneca sa gihapon. Si Governor Bong Lacson, ang napilian nga bakuna nga luyag iturok sa iya abag. Hindi AstraZeneca kundi Sinovac nga halin sa rasyon nga palangga kag abyan sang Pilipinas. Wala sang liwan kundi ang pungsod China. Ang schedule sa pagpabakuna ni Lacson way papalayag. Kaya man ginahulat niya pa ang signal ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Pero Lacson way na sa iban nga bakuna. Kaya turok kundi Sinovac na. Naka-decide na si Governor Lacson. Siling niya, convinced na ako
kumbinsido na ako nga ang Sinovac isa sang pinakamaayo nga bakuna kontra COVID-19. Magluwas na makaaksyon ang Sinovac nga sahi sang bakuna amo ning pinakadamo nga nag-abot diri sa Pilipinas sa Bacolod kag Negros Occidental. Kaya lang alam na balibaran ka batigin donar na sang pungsod China. Pero balantayan naton di nga dapat o ay isang kabaylo ha. Kabaylo lang makabinta ha ang pungsod China sa pungsod Pilipinas. Gindonar yun na dapat o ay isang kabaylo. Tutuod nga donasyon lang na tuwag. Ang Sinovac hambal ni Gov. Lacson may malipot man nga inadlaw kalabigon. Antes hulaton nga magpabakuna sa ika-2 nga dos. Kaya man kung nakapabakuna ka una, hindi pwede nga hindi ka magpabakuna sa ika-2. Kaya do ka useless, do na sampulos. Kumplituhon mo ng second dose, dapat kaduwagid ka magpaturok sang bakuna. Ay ipaturok mo sa una, amo man ang ipaturok mo sa ika-2. Dapat kung Sinovac sa second dose, Sinovac man, hindi pwede nga sa first dose na babakuna ka, Sinovac, sa second dose na babakuna ka, AstraZeneca. Di na pwede kaya maaway na sila ya. Kung AstraZeneca sa first dose, dapat kung second dose, AstraZeneca man. Si Governor Bong Lacson, pila ba lang edad ni Gov. Lacson? Balaan nyo. 61 anyos na si Gov. Lacson. Di magsiling kita sa 60 ka 61. Ara naman nina sa grupo sa ginatawag nga senior citizen. Gani Gobernador nagsiling nga luyag niya nga makaupod sa pagpabakuna ang mga mismo senior citizens. Ating senior citizens subong sulod ini sa priority sa gobyerno sa ila sa vaccination program. Ang pagpaturok sang gobernador bantayan bangod pihong ay sa ini sa saksihan sang publiko labi na sang mga media nga asayon sa Kapitolyo. Di ako na. Una sa balita, una sa aksyon. Masaksi man ta sa pagbakuna kay Governor Bong Lacson. O importante man ha, sa may nagaplano subong maggasaka sa Banwa Sandon, Salvador Benedicto, ang lokal nga gobyerno sang Banwa may luyag ipahibalo sa inyo. Labi na kumayara kamo sang kaugulingon ninyo nga salakyan. Hinay-hinay lang. Ay ang dalan subong sa Banwa Sandon, Salvador Benedicto sa amo sa nga mga inuras. May ara sa ginatuwag gafag ang dalan. No? Sa simple nga paglantaw daton, ang dalan daw ginapalibutan nga nasa sang aso. Di kon may aso, hindi ka sa galayon makakita. Kon may ginasagwata kaway. Nagafag subong ang kalabanan nga mga dalan sa Banwa Sandon, Salvador Benedicto. So hinay-hinay kag kung nagafagan ni mga kakson sa masami, ginapasiga nila ng suga sa tubang sila sa nga salakyan para at least makita kung mayara sila sang ginasugata. Kag makita man sang nagasugata sila. Halo-halo lang gid di lang madamo baya sa mga likuan da kag na golpe lang nga nagadulhog nga dalan dara sa Banwa Sandon, Salvador Benedicto kag kadamo na sa mga hitabo nga ang ginahalinan sang pagbunguan sa salakyan. Amo ning fag mga kaaksyon nga sa masami na kitaan nato ni sa mga dalan nga nahamtang sa ibabaw sang kabukiran. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa nagabaga naman nga balita nasyonal, sa balita pungsod nun, DepEd kaga DICT nagperma sa kasugtanan na gudmas pabakuron pa ang pagdulong sa ang edukasyon. Nami mamatian na. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi nga way ni mapapako daw. Sa una pa lang dapat pabakuron katani ni. Ano nga sahi sang papabakod ini? Ay apektado ang edukasyon subong bangod sang pandemya. FDA nagpanda mangod sa wala na rehistro nga Lianhua Kingwen Jiawanang nga may Chinese characters. Di ko tanak balo mag-in-check how. Lianhua Kingwen Jiawanang. Ano sa? May Chinese characters. Ano ini? Samtang Pilipinas ginresume ang pagbakuna sa AstraZeneca sa mga tao nga wala pa nakalabot sang 60. Pagbakuna sa mga manunudlo kag school staff mahimo mag-umpisa sa Hunyo.
5:07. Alas 5:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Si Presidente Rodrigo Duterte nagaprubarho sang grant sang one-time financial assistance. Ari naman, hinatagay kwarta naman one-time financial assistance sa 20,000 ka mga employees compensation pensioners. Abi nila sa mga pigado naman nga ayuda ba? Compensation pensioners niya mayara sang employees compensation pensioners. 20,000 ba? Dapat tatagin na, way sa anomaliya ha. Kasi kung intarahan nyo naman sang tinunto kang tinuntre bla. Una sa balita, una sa aksyon. Para 5-8 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga tanion sa nga bahin. Ato na nahimulsuhan ang sitwasyon sa Bacolod City sa rigad ng mga tanion. Ang tiyempo naton dalagan sa trapiko ta. Namustahon sa Bacolod with Action Jan Diaz sa Patrol. Action Jan! Mayong hapon, please kamin. Kung naglabay ka action Marjorie sa may Araneta, labi na Rosario, Araneta, bra? Gapermi ka di glabay no kahit sa sur ka pauli. Oh. Kung maglabay ka di ba yung tingalang iba na naman, sarado ding Rizal Elementary School. Gado may mga trapal sa palibot man. Yan Literal nga sarado mong kahit na palibutan sang trapal, Blackson Mar. Oh. Pero at least subong sa itong tanang yung mga ka-action nga nagalabay, siguro may ara naging sila sang ihibalo kung nga sarado. Dira, kag iba hindi na ka pasakay na sa mga pasahero kay tiway man niya tambayan o kung hindi man dabi ka tiner sa kilid sang dalan bisan pa sa sidewalk ang mga pasahero nga nagaulat sa dipasahay nga salakyan nga may ruta pangob sumago ko naman nga barangay o dulong sa sur nga bahin sang syudad sang Bacolod. Ang kakatabo mga kaaksyon nagapadayon sa gyapon ining ginatawag nila nga rehabilitation kag improvement bot silingon pagkayo kag pagpaayo paged sa ginatawag nga Bacolod City Rizal Park mga kaaksyon. Kay pagbisita nato no kung paglabay sang pato sining hapon bisan kita do natingala nga duga sarado niya sa ato nga Jackson Mar nga kita nakitaan nga karatula nga nagapahibalo nga ongoing gili ni rehabilitation or improvement of Bacolod City Rizal Park no diri sa area mismo sang dalan Araneta. At least mga kabalo aton mga kaaksyon from Rizal o Nice Araneta going to Rosario Araneta mga kaaksyon. Hindi ka madra pwede ka ulatan di bagay nga jeepney kay wala ka madra sang tindugan o kung di ka madra ka tiner kay mga kaaksyon ang state o kung ang pilis ng dalan ang nabutahan sa trapal mga kaaksyon. Alang-alang sa mga dipasay nga jeep di nga makapasakay dira. Gani pwede ka magkasakay jeep dito na sa tubang sang Negros Occidental High School o kung di mga kaaksyon antis naman sang dalan Rosario Araneta. Pero yung patularin ka diri paliko sa area mismo sang Lizares Araneta. Kasi nga po nakabig diri moderate to heavy. To the heavy yung sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Mga kaaksyon kung padulo ka diri sa may area naman sang Lizares Lacson. Diri nagagana ang traffic lights pero dasig na di mga kaaksyon ang counting. Ang inisipay bra, no? Ang halin ka diri sa may west o going to east. 98 ang isip, no? 95 seconds ni mga kaaksyon ko 95 counts. Medyo dito gaya gani kung kay Sam experiencean mo gidman nga naman ka mo katabok sa tuwasan dalan pero tinakalaban sa pila sa mga salakyan na kaaksyon gikan diri sa may west going to east direction. Pero kung makita na kung ito dimensyon ng bali sa mga salakyan from north to south and south to north direction sila nga po na kaaksyon karektaron ang medyo mo bugat nga sitwasyon kung trapiko ang aton pagkabalan sa kabugusan nga dalan Lacson na kaaksyon. Ang patol dami na kinanakalabay diri kami sa may Burgos Lacson bla ang test kami diri magpa-south nga portion sang syudad from Burgos Lacson gintistingan namon ni papang left turn kami pakato diri sa may Galo Lacson kaya kita namon ang Rizal Lacson na perti nagaginumon gumo na masalakyan na kabit karon nga po nga moderate to heavy to heavy ang sitwasyon sang trapiko mga kaaksyon sa mo mismo nga lugar. Dari ginubrasang patrol, private nga salakyan ang dala namon, nagriko kami patuo, lapos kami sa Galo, pero kung di pa nga jeepney mo ginasakyan, wala kayo na choice, ang di pa nga jeepney, digto ginamalapos siya sa area sang Rizal, Lacson, mga kaaksyon, digto na sa right turn, then pabalik diri sa area mismo sang dalan Locsin, straight mga kaaksyon, digto sa area naman sang Rizal, Gatoslao. Pero kami parada, sige mong biyahe, tikon ng tip na tondra, kung private mo ginadala from Burgos, Lacson, Yosoy mo pasur ang Lacson area, lusot ka diho sa may Galo Lacson, doon na dire-diretso na makakasud ka magbalik sa may Locsin.
diretso mo na lang napakadto diri sa area mismo sang Galo Gatuslao na kunin mo nga kantuan na plaza, pwede ka na ka left turn mga ka-aksyon kay Draya allowed ang area, left turn ka pabalik diri sa may plaza publika. Or another option, kung gusto mo pwede dali kapag diretsuala na bala ang Dalan Galo, lapos ka na sa may Galo San Juan. Pagabot mo Dalan Galo San Juan, ang landmark sa diri, ang maning talatapan bala sang Bacolod City Water District o kung nagidumala sang Prime Water. Gang area, left turn ka, no, pa south ka nga direction mga ka-aksyon para kalapos ka diri sa may Rizal San Juan. At least, dire-diretso yung mabiyahe compared to dito kapag mo Rizal, Lacson ka mga area, paglapos mo diri sa Luxina, diretso sa Megatuslao, diretso sa Rizal, San Juan, mga kaagson, na perte pa medyo maulubugat pang sitwasyon kag mahinay pang imong pagpanakayon sini nga hapon. Ganito advisable ang paglabay sa mo mismo nga lugar. Mga kaagson, kung pa-south ka naman, diri kag imong kalabay sa may San Juan, of course, wagit problema, gapon kay Luzuriaga, San Juan, diretso mga kaagson, sa San Sebastian, San Juan, straight dito sa Rosario, San Juan, sining hapon nakabig lamang diri light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghahambalan. Sa karon nga hapon mga ka-aksyon sa nasiling ng patrol diri kami approaching malapit sa Liberty Public Market, diri medyo nag-build up na gidman ang trapiko. Pero sa pinakauling aton nga update nag-solicit-ing kita dito sa Bacolod Traffic Authority Office mga ka-aksyon nag-expose sa prayer sining hapon sa moderate to heavy itong heavy nga sitwasyon sa trapiko mga salakyan nga nagdamay along diri areas ng Lazares Avenue palapos na kaakson sa may Nice Extension dito sa may Barangay 40 dahil medyo nagasilumbali ang mga sarakyan pero kontrolado no kay timinamtang dra ng mga traffic enforcers ang Bacolod Traffic Authority Office. Kung ang imo direksyon pa east nga portion sang syudad nakabi nagalabay sa may Libertad Extension medyo nagaturo traffic na medyo sa tubang sang bangko bala kay may mga sarakyan nga gikan sa may Bacolod South Service Terminal o kung dalan Lopisay na nga dra nagalusot mga kaakson para direksyon padulong sa may Takuling Road, diri mismo sa may syudad sa Bacolod. Pero kung nakalampuwas ka na dire-diretso ka bilapit diri sa may backup 6, expectaron mo mabalubugan sa gapon ng trapiko, pero importante may sistema, bla. Ang lagi pa sa kalamanan mga motorista, ang sistema sa trapiko mga kaakson, may traffic enforcer nga lamtang dra, pero hindi ka ginamadugayan, makalampuwas ka gina sa intersection point na malabaon mo lang ang imong pasensya para hindi magihit ng ulo mo kung ikaw nagabiyahe sa hapon mga kaakson. Pero expectaron paglabot diri sa may Doña Juliana, paglabay diri bisang patrol may traffic lights na gid manong nagapangsyon ang traffic lights. Kamal man di kami mga traffic lights sa palibot ng syudad at amat gana pa amtangan sa aton nga mga otoridad para mapabilin no nga hindi lang nga sikwawi o kung bangian nga diri sa may Takuling Road, backup 6 nga area may traffic lights paglabot diri Juliana wala naman. Pero subong importante nga na dira may traffic lights sa mga kaakson para sa nasiling na naton may sistema ang trapiko sa palibot sang syudad sang Bacolod. Mga kaakson, so pa mo na mabulubog daw ang panahon kay napanisang temprano kung sang aga mo magulugal umon action mar pero dura man sang pagtupa sang ulan. Mabulubog na lang ang pangyempo. Galikiti ko naman sa mga panahon katuruyo ni mo ibagay man nagasakay sa dito sa nga jeepney wala guro labot ng kapoy di nagapro-piyong-piyong sila kay ang hangin bla amo ning nagadapya si mo nga be matuyo kagid ni mga kaakson no. Ano naman ang pinakalong sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod sining nga hapon mga kaakson halong sa inyong pagpanakayon ilabinasa na kamaneho sa salakian subong nga hapon ini nga danagan sang trapiko kag sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod ang sa gyapon bugos mang ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Mga kaakson basta mo sining panyempo na migid man higop sa John Diaz, kung nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Santong Plaza Balcapsol puno sa anti-inflammatory compounds ka antioxidant property
Radyo. Paglalit si Maya. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba. Action Reports Afternoon Edition. Life Extension Vitamin D3. Una sa aksyon. Sa mga may plano nga padulong sa Banwa sang Hinubaan, Negros Occidental, mga kaaksyon, si Mayor Ernesto Estrao nagpagwa may gina-isyo nga bag-ong executive order nga patuman, nag-implementar sang temporaryo nga moratorium sa pagsulod sa mga turista kag iban pa sa mga bisita sa munisipalidad. No, kag pagdugang sang pagsulod na kon guidelines sa pag-deliver sang essential goods, mga kaaksyon. Duwa ini kapahina ha, nga executive order importante ni nga may baluan sa atos sa mga kaaksyon, labi na sa mga residente sang Gwa sa Banwa sa Ginubaan. Mayor Ernesto Estrao, tingo anaton nga malabot sa sinigad nga mga talion kay may ara sang dapat kita klarohon diri no kay sa section 2 nabutang diri makaaksyon nga pag-deliver sang trucks, cargo trucks, ang tanan nga mga delivery trucks, cargo sang essential goods allowed sa pagsulod kapag deliver sang ila sa
dapat idulong pero di sila pwede di sila pwede nga makastay overnight sa munisipalidad. Nano ba lang ginalinan, nano ba lang rason sa pag-issue sa saning panibag-ong executive order kay kung basihan naton mga ka-aksyon ang record sang Provincial Incident Management Team as of kahapon April 18, di kaya man tantok na mo isang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa banwa sang hinubaan. Pero ang hinubaan mga ka-aksyon isa lang na sang mga lugar na rin sa Negros Occidental nga nahiligan gid bisitahan, nahiligan kadtuan gid sa mga turista kag sa mga bisita bagod ti kadamo man sang pwede gid mapabugal ang banwa sa hinubaan kon tourist destinations ang paghambalan. Una sa balita, una sa aksyon. Si Governor Bong Lacson nagligad, nagpalayag sang suggested measures. Nga ang ining mga banwa or syudad nga mayara sang triple digit nga kadamuon sa active cases. Ang ilang sa mga tourism accommodation, temporaryo anay nga saradan. Pero mga jutay naman niya nga kaso, pwede sa gihapon makasige-sige operar, pero dapat sundon lang gid ang health protocol. Ang manuwa sa ginubaan sa Rasilintara, di man tanto kanamo sa mga aktibong kaso sa COVID-19 pero may aras ang bag-o, executive order, ginpapanaog si Mayor Estrao. Live sa saringa palatuntunan, Mayor Ernesto Estrao. Mayor, good afternoon. Good afternoon, Action Marlon. Ay ngapon kag may ngapon sa tanan nga tagplamati sang bandog mga programa. Salamat kid Mayor sa liwat sa tiyempo ginatag diri sa Action Radyo Bacolod. May duha ka pahina nga executive order ikaw nga issue Mayor, importante gining may baluan no sa mga Negrosanon labi na sa mga nagapauli outside sa banwa sa Ganuban. Mayor, ipasaysay ko sa imong nanong kandan sir. Yes, number one nga executive order nato nga bago lang gid pirma naton sa sinilang aga. Sa kahapon pero subong adlaw nag-take effect. Local tourist nga nay boting nga taga-hinubaan ginabawal anay namon ang suspended na nga ang operation sa tanan nga tourism resort dire. Tungod sang daw na alarma kita bala sa palibot naton sa mga local transmission. Kaga para po imbitar nga hindi makasulod hindi kita makaangkon sang local transmission ginapakamayo naton nga temporary tanay cruise ang aton mga resort dire sa Hinubaan. Okay. In short, Mayor, ang mga pangayaw hindi anay pwede nga makasulod dira sa Hinubaan until when ini? Up to April 30 na aton nga so depende pa na base extend pa siya. So ang rason, Mayor, sang banwa para nga ang local transmission sa mga kaiping nga syudad or banwa dira sa Southern Negros hindi dira mag-apekto, hindi dira makapadugang sa aktibo nga kaso ninyo, Mayor. Yes, Action Marlon kay nakaibalo kita sa mga neighbor LGUs naton nga may mga local transmission kaga may isa kita diri ka resort nga may duwa ka nga taga Bacolod pero na ko naman to na agapan naton temprano tungod sa contact tracing. Kaga mismo ang duwa nga sa resort siya trabaho wala man siya kapauli. So dito lang sila sa iyang so na temprano pa na detect naton kaga ato nakuha ang source nga nakakuha sang virus nga halin sa Bacolod. So nang matabo si Mayor ang mga border sa may banwa sa Ganubaan liwat may ara sa ibutang nga checkpoint. Actually, Action Marlon ang atong border dire border north kag south tuway ginatong ginon. Kala ni naon taglan na sinaglingan mga binulan ko duha lang kadlaw kag balik naton. Okay. So Japon, so ang tanan nga apor kag tanan nga masulod sinubaan nga may mga stay safe spots kag may mga travel order. Sige na allow lang na natin masulod sinubaan. Kag of course ang mga delivery natin mga essential. Okay, ang pag-deliver sang
essential goods pwede dira makasulod pero hindi sila mayor maka-stay overnight. Yes, ho. Mhm. Okay. But lang kung sakto ining record nga nakuha ko mayor as of yesterday, April 18, ang banwa sa Ginobaan is may 5 lang ya kaaktibo nga kaso. Ano to kung base may ara kamo sang bag-o nga record dira mayor? Yes, ang duha bali 5 supposed to be tani isa na lang na nagano na galing kay medyo naramarket na tungod sila bala nga naglima. Tungod halin siya sa iban nga LGU tapos nakasulod di sa aton kag na tres naton dayon. So man na rason action Marlon nga nag-order kita dayon sang nakakabay pa nga hindi na madugangan. Okay, so suliton ta lang mayor ha. Epektibo ini sa buong adlaw April 19. Hindi anay pwede makasulod nila mga turista, mga pangayaw. Kag close anay temporaryo ang tanan nga mga tourism accommodation. Ang tanan nga resort dire hindi anay mag-akomodar sang mga outside hinubaan. Mula na pero pwede open lang sila pero ang pwede na makomodar hinubanon lang yun. Wala sang travel history yan tapos kinanglan install na nila ang ilang set nila. Tapos amo na siya sa Marlon. Okay. Ang ano kung mayara mayor sa nakapabook temprano pa bala nga mga pangayaw no matabo sini sa ilang again pa. Yes, may nakapabook temprano pa na mo ang outside hinubaan. So ginpakmay na ton upod sa mga resort owner nga di ko naka-deposit sila, uli lang ang deposit nila. Kung nakapabook sila, wala ka-deposit, wala sila bayaran. Okay. Why sila sa bayaran? Magluwas mayor siguro may iban nga naka-down or why? Kung mayara gid man naka-down at sumadlon ginapangapay nato ng resort ngayon uli lang. Ibalik lang. Okay. Iripan na lang. Sige, mayor, gaanta ka liwat tiyempo, imo si liwat abiso sa mga Negrosanon. Salamat gid sa Marlon. Gusto lang kita magpabalo sa aton mga amigo, mga kilala kag of course ang barangay Negrosanon kag outside sang Negros nga magsulod sa Banasulbaan gusto man tanin naton pero tungod sang pandemic sang COVID may gutay kita nga gina-regulate naton kag temporarily ang hinubaan ang Hiljas hinubaan ang mga tourist destination sa hinubaan aton mga resort hindi na magbaton to April 30. Kag ma-flat kita sang bago nga mga result naman kung ma-extend natin ini o kung hindi. So, amo na mapabalo natin sa tanan-tanan nga malabutan sining nga pahibalo kung sa broadcast natin sining hapon, pagi sa Action Radio, pagi sa bandungang programa ni Action Marlon, at temporarily wala nagabaton ang LGU o kung ang hinubaan sang mga outside hinubaan pa turista. Okay, sige. Mayor Ernesto Estrao, Mayor, stay safe always. Kamo dara sa badot sa hinubaan, kagkabay pa. Kamat-amat na hagan magnubo, kag madula sa dalayon ang COVID-19 diri sa aton. Mayor, thank you. Kag good afternoon sa liwat. Yes, Action Marlon, salamat din. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So klaro ha, parang kasi kung mayara sa nakapabook bla sa inyo da temprano pa, agway ka mo ideya nga mayara asang pagkadumili sang pagsulod sa mga turista bisita dara sa tanan nga mga tourism accommodation establishments labi ng resorts, beaches sa banwasang hinubaan. Okay, until April 30, pruti hambal ni Mayor Ernesto Estrao, wala na mabalaan. Kasi pagkatapos sa April 30, nagdamo gihapon nga rason sa hindi mo silingon sang kaso nga na-record sa hinubaan mismo. Kaya ang ilang kang aktibong kaso, jutay lang ya. Hambal ni Mayor, nagliga ko tani, isa na lang, subong 5. Aman ang latest, kahapon gid pagwa sa ato sa probinsya. Ang rason, bangod sang pagdamo ya sang local transmission sa tupad nga banwa or sudad sang hinubaan, kaya ano bala ang damo da local transmission how? Lantawan yung banwa sang Kawayan bla, di bla? Ang banwa sang Kawayan damo positive.
Ang sunod sang kabangkalanda mo man nagpositive, isa sa gidalantaw rason to amoong manok ka pula, among bulang. Nabo sang lokal ang linat nanay. Okay, 5:38. Action Radio Philippine Standard Time. Ang iban mga ka-action gina high blood day plus mayara pa sila sa maratian nga diabetes buhaton kaysa di ginarekomendar sa mas Aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay, dari kita sa mga kanalisa sa ato sa monitor sa live stream. Bea Jonathan, Manjobi Arnejo, good afternoon. Christian Menyes, Villalobos, mayang hapon. Alex R. Monteza, always present. Araman si Alex Fuentes, listening na, watching pa. Okay, right. Helen Marfil, good afternoon, Akson Bacolod, Sir Marlon. Araman si Garene Bahada, ako hindi nakaranas ng lagnat, bigat lang. Kamay lang. Alright. Alex Montesa, Sir Marlon, upod lang sa iba sa nga program. Palihog na nalang tamyaw dayon. Vanessa M. Mayo sang Minnesota. Ma'am Kelly Jelly. Upod man si Ma'am Lida Zamora, Yamagisi sa Tokyo. Manabogid salamat. Alright. Melvin Peñafiel. Hamal ni Alex noted your info, Sir Marlon, regarding sa restriction sa kinabaan o EO. Thank you, Gid. Araman si Nick Ka. Mayong hapon, Sir Marlon, kag sa mga taga-barangay mga taga-Abada Sky. Ryan Desenan, mayang hapon. Okay. Sige. May si Micaela, okay. Si Micaela Gilaran, na mayang hapon sa taran nga taga-Bacolod, taran nga taga-barangay, akon Purok Mahigugmaon, Barangay Sumag, watching from Jeddah, salamat gid. Vicente Similiano, Vicente Similiano, dara sa may area sang check-in hotel Blalikod sang daan, no? Hindi man na daan na. Old City Hall lang, para at least namin matian. Mayon na pa kami ngapi kay busing ta Vicente Similiano, kaya sa mga tropa da, no? Amaning oras namin panipangapi. Okay, thank you. Karon naman sa aksyon ng patrol kayo, mga nat-patrol ta karon. Last 9:30 to balas 11 naman. Iban balikan taraman dugay-dugay. Daligid si Rafael Casires, Aksyon Marlon, monitor lang ko di sa sitio Horbasa, Barangay Mabini, Escalante, greet ko lang Agol Bacuado, si Boy, and Jonet Tibar. Sunny Vergara, Marl Rico Doriga, watch ang programo, stay safe lang dira. Salamat gid kay Rafael Casires. 541, las 5:41. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon,
Napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang day balita naman halin sa Bacolod City Hall, ang Bacolod may informal negotiation sa AstraZeneca Aksyon Radio City Hall Report. with Axon Dale Salazar. Axon Dale, please come in. Action Mark, ginannounce ni Bacolod Mayor Bing Lunaliang ang mayroon asang informal negotiation ng LGU sa Bacolod City upod sa gihapon ng AstraZeneca angod sa possibility nga magdugang ang syudad sang 150,000 doses sang AstraZeneca vaccine. Action Mara, ginapahayag ni Mayor Bing Lunaliang nga padawon sa karon nga gina-evaluate sa mga city officials sa Bacolod DOC kung bala kinahanglan pa magbakal ang syudad sa Bacolod sang iban nga brand sang COVID-19. Pero according to kay Mayor Bing, luyag niya ko Action Mar nga palarehas tanan ang bakuna nga ihatag sa mga pumuluyo rason nga may mga informal negotiation possibly mag-ada sang 150,000 more nga doses sa asang AstraZeneca vaccine. Ginapahayag man ni Mayor Bing nga nagapabilin sa gihapon sa bulan sang Hulyo o kon July 2021 ang timeline sa pag-deliver sang una nga 650,000 doses nga bakuna nga una na nga gina-procure o kon gin-secure sang LGU sang syudad sa Bacolod Action Mar. Sa datos sa Bacolod DOC, yara na sa kapin 7,000 ka mga medical healthcare workers ngayon mga frontliners ang nakabato na it's either first o kon second dose sang COVID-19 vaccine. So kami Bing, may mga ang na-mention niyang possibility or kung bala mabaka pa sang ibang nga brands sa Sputnik nga vaccination Mar amo siyang gin-mention ni Mayor Bing. Aring tingog sa akal sa syudad sa Bacolod Mayor Bing Leonardia. We have an informal arrangement with AstraZeneca nga basic, but this is not final. Nakadugang pa 150,000 doses. So that's another 75,000. So continuing ang amon evaluation kung bala mabakal pagkikita sa ibang nga brands. Kay as much as possible, we want to palarehoson tatani ang aton pumuluyo. Para nga mambal nga Mercedes tong iya kay akong Toyota lang. We do not want that to happen. We get Mercedes for everybody.
If we get Toyota for everybody. That is one of the rationale why I think we should concentrate on palaryoson kita tanan as much as possible. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Ang sa probinsya nga level naman natin si Governor Bong Lacson mapabakuna sa Sinovac gidya, no? Kinaulat na lang pizza ang signal ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kay gusto ni Gov maupod sa mga senior citizens. Senior citizens nga mapabakuna kay manti senior citizens man sa mo. 61 na ni si Governor Bong Lacson. Alas 5:48 sa Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ta kato sa ring patrol. Panahon ta mga ka-action ang detalye sang natipon nilang mga balita. Sa sarigid nga mga tinion nagtulutambwa-tambwa ko nas dalobo. Mayad diyan tiyempos buong kay huluhandong-handong gawa. O ang gwa sang emergency room sa Doña Corazon Luxen Montelibano Memorial Regional Hospital, hindi ka man tantok namo sa mga tao na. Kabay pa nga, walang sang magmalasakit nga dalon blada. Kabay pa nga kalabanan sa buong mayo lang sitwasyon sang ila sa ring lawas. Ari nang balik nga report sa ato sa ring patrol with Action John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Action John, sa balik nga report please come in. Action mga ginanunso ni Barangay Kapitan o kan Barangay Mansilingan Kapitan Rodolfo Boy Pico nga sumugod Mayo 1, 2021 ang tanan nga mga individualo kon magabisita dira mismo sa Barangay Hall sang Mansilingan ang hindi pagpanugutan nga makasunod kung wala sila sang backtrack ID o kung naman Bacolod tracking system ID nga kinanglanon action mga siya sa mga requirements dira mismo sa barangay. Sunod rin kay Pico, tinutuyo sa nila nga plano nga mababilin ang sistema kung contact tracing ang pagamalan. Labi lang ang padayon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa may barangay Mansilingan. Sa pagbanabana rin, no, estimate pa lang rin ni Pico sa karumera ng mga 70 plus na ang mga active cases ng COVID-19 sa Barangay Mansilingan Action Mar. Ang tuyo pagidiri nila para masigurado nila nga tanan nga pumuluyo sa Barangay Mansilingan ang nakaregister sa ring backtrack Action Mar naglamang ang mga panugutan ng mga persona nga makagwa sila tag sa kamapurian amo ni abi ang makagwa ginman mismo. According to Pico, actually tinalikdan nga tuig naghatag ni sila sang kay gayunan sa kodra nga hindi bala makabalo nga mag-register sa backtrack nga ang barangay mismo ang ma-register para sa ila. Yung printan ng selection marks sa mga backtrack ID o galing ang balipiko karamo sa mga wala nag-claim sa backtrack ID sila barangay. So diri ginaparawagan nga sa tanan nga nagpahimo sa backtrack, pahimo sila nga makakadto dra sila barangay action mark para kuwaon ini kay para sa tion nga mangin epektibo ini mismo nga mando kag kung may kinanglanon sila sa barangay di sila mabudayan action mark nga makapalapit dira o kung makapadulong sa may barangay hall. Aksyon naman mo ng konfirmasyon ni Barangay Kapitana Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Ay sa diri kaginanantaw ni Kapitan Boy Pico bangod nga nagasakit sa COVID-19 ang record din action mar last week kuno do mga duhagid ka mga persona ang napatay mong bangod sa COVID-19 ang isa diri do medical doctor ini siya nga nagatrabaho diri sa sulad sang Bacolod nga nag-positive sa COVID-19 and then napapay-action mo ng record ang isa kuno sang Sabado lang ni last Saturday nagtaliwan man isa ini siya ka former government employee pero retired na bala abot sa ingon senior citizen action mar nga nagtaliwan man sa COVID-19 wala man sa Pico sa ginatag nga dugang pang information regarding sa nadra pero according diri sa iya ang ila diri nga ginaayo nga para hindi na magdalala pa hopefully ang sitwasyon sa COVID-19 sa Barangay Mansilingan nga sundo na tanan nga mga health protocol kag ang mga mando sa gobyerno kay para maluwas ang publiko sining balatian aksyon mar. Balikan naton si Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Isa ka medical doctor kag isa ka senior citizen. Anong reminder mo kap sa taga-Barangay Mansilingan nga tinataw na ito nag-increase ang COVID-19 cases dira? Kaya ito mga daw, sa posto sa Facebook, ay tagid ang tanan, mga seryosohon ito ang pag-follow sa isang
pag-practice ng minimum health protocol, ang pag-success ng face mask, kag may face shield, kag mag-practice ng physical distancing. Kung malalas ang hapon, stay at home nga po, ang kabataan, ang mga senior citizen, sisikap ka, stay at home din anay, kay sumutin kay continue siya na ipagbalay nga, hindi kita mo kopya na natin para kang support. Sa panawagan sa gobyerno, mas nakakapagin ang kondisyon kasi, no? Dahil sa panayo pagsakas ng COVID-19, sa mga positive cases, para tayo masugilan. Kaya ako, may pagkapait din. Ako nga sumuloy, kaya sundon na rin anay. Sundon na rin ang Aksyon na mga batian si Barangay Kapitan Boy Pico sang Barangay Mansilingan. Sa pinakalaing damo din naman ko, kikinalamunuan natin ang Bacolod City Rizal Park. Ang update na Action Mar, may karatulasan ng ibutang sagwa, no? Ini-rehabilitation or improvement of Bacolod City Rizal Park. Ang nagsugod ining proyekto sang Enero 25 sining tuig 2021, January 25, 2021. Ang contract completion date dari nga nabutang ginanauman nga matapos dira ang rehabilitation sa November 20, 2021 o kung Nobyembre 20, 2021 mga ka-aksyon. Ang contract cost sa mismo nga proyekto yara sa 9,441,965.5 centavos. 9 milyones, 9.4 million Action Mar. Ang source of funds ni among Local Government Support Fund Assistance to the Cities o kung LGSF AC sang tuig 2019 Action Mar. Sa tutanan mga ka-aksyon, basta sa bunga panahon ng COVID-19 nga balatihan natin sa gyapon kinakabalakan, pabakunan ng resistensya magtumara sa matagad ng matanan sa Zantron Plus Gold. Kaya ang Zantron Plus Gold, imugikan sa naglain-laing ng mga herbal extra, kaang isang marguso, ahos, spirulina, kaiban pa. Yan ang napag mga ka-aksyon magbakal sa Zantron Plus Gold sa mga butika, 14 pesos gidamang kada kapsula. Sa tanman mga ka-aksyon, sa mga kabalinan, kalalaginan, sa patrol ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz kung nasa ito na sa Bacolod Action Radyo. Ari ang pinakabag-o kag pinakabigti Las 7, turno balas 9 with Action Brian Morden. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, Action and Defensor. Karon sa Action Night Patrol, las 9:30, turno balas 11, liwat kita nga magahibatiay. Ako naman, Action na Marlon Herevoya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action